pangatutunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumalas sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko ni sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapoy na ako sa kamong. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton,
Aksyon radyo, pakonon saludo sa imo. Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Hindi madaling trabaho yun, Montesa. Matinergin ako sini sa antike. Tungod manumano kong trabaho unin eh. Maita ni ko may spotter ako, kaya mahapos lang sa ako na paghulag. Mahulag lang ako sang ihatag impormasyon sang spotter sa akon. Husto ka, Jack. O galing ang luyag matabo sa nagkontrata sa akon, nga kinahanglan wala na sang iban pa nga makahibalo parte sini. Ikaw, ako, kag sila lang. Amo gani nga ikaw gid ang gintugenan ko sa pag-obra sini. Tungod, bunggo sa langit ang salig ko sa imo, Jack. Sige, trabahoan lang. Hindi bali nga madugayan. Ang importante, na mapatay mo ang target. Wala man ini ginadalian. Hindi bali nga madugay-dugayan man ini. Ang malahalon, nga piho ang trabaho. Kag sigurado ako, nga kaya mo ini nga trabaho. Agay ko, magkaibalugid siya sa imuon ko. Bahala ka na sa iya, Jack, Hindi na namon ina problema. Hindi ka man siguro magupod sang tao nga hindi mo masaligan. Akong bahala sa iyo. Okay, Jack. Nahatag ko naman sa imo ang tanan nga detalye nga luyag mo mahibaluan. Ikaw nang bahala. Ang kwarta hulat-hulatan na lang. Hindi ka pa makalabot sa antike, Masulod na sa account mo ang katunga sang inubayan sa imo. Okay, Montesa. Pati ano? Matabok ka subong? Oh, trabahoon ko na yun eh. Samtang wala pa sang gilapobra sa amon si Major Bisana. Good. Kompleto naman siguro ang kinahanglanon mo sa lakat nga ini. Oo, Montesa. Oh, ang armas mo. Wala nagkabulag sa akong lawas ang armas ko. Kita mo, Jack, ha? Nakita mo na kung ano ang bintaha nga nakadikit ka sa otoridad? Oh, kita mo, bisan din ka makanto. Madala mo ang armas mo nga legal. Masita ka man, wala na siyang problema. Tugod may papeles ang armas mo. Hindi ka na pwede dakpon dali-dali. Oo, Montesa. May mga ID sila nga ginhatag sa akon. Kag pati ng papeles para sa pagdala ko sang armas. Shadow ka ayo. Ginagamit nila kita, Jack. Gamitan ba natin sila? Sa atong personal nga transaksyon, gamitay lang niya, Jack. Gamitay. Ang importante, nagaganar kita. Sige, maghalong ka sa lakat mo, Jack. Hello? Oh, yes. Si Montesa ini, ma'am. Yes. Oo. Kaangay singgin promisa ko sa inyo. Ipatrabaho ko, gid. Yes. Kag ato na. Masugod na siya sa pagtrabaho. Of course, ma'am. Of course. Nakita mo naman. Malawig ation nga nagulat kita para sa may mag-ubra sang gusto ninyo matabo. Kag ginpangitaan ko gid sang maayo nga maubra. Class A nga birador para hindi ako mahuyan sa inyo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Oo.
Hindi lang kita magdali sa resulta. Oo, hindi ako makahatag sa exact nga time o kung adlaw kung saan ugid matabo ang luyag ninyo ipahimo. Pero ang sigurado, kag ginapiho ko gid sa inyo, matuman gid kag matabo ang luyag ninyo, ma'am. Oo! Oo, gid siya mapasalig ko ikaw. Kung ano ang naistoryahan ta, ano gid silang matabo? Oo! Oo! So, need na gid niya subong ang cash, ma'am. Badly needed. Yes. Kinahanglan mapasulod ko na sa account sang birador ang katunga sang 5 ka milyon. Kag ang katunga, ihatag ta sa iya pagkatapos sa trabaho. Oh, yes. Yes, ma'am. I assure you. Oo. Ako ang bahala. 7M? Yes, 7 million ang transaction ta. Kakinahanglan, mapasulod na subong ang katunga sina sa account ko para mapasulod ko man ang katunga sang 5 million sa account sang pirador. Oh, of course! Of course! Yes! Sige. Thank you, Mom. Thank you. Okay. Bye-bye you. Kwarta na nga tumataginting. Oh, yes! Yes! Easy money! Matagpa sa silaksang adlaw ang kaayuhan! Malakat at santiki, Jack. Oo, Bugoy. Suguran ko ng trabaho. Nauyaman ko si mamangkot, Jack, pero basi kung pwede mo ko masugiran kung anong lakat at santiki. Bugoy, Jack, madamo ko sang pwede ubdon sa akong lakat ngini. Pero ikaw ang impili ko. Tungod ako ang sali ko sa imo. salamat gid mo, Jack. Ang lakat ang ngini, ikaw kag ako lang ang nakahibalo. Ano man ang himuon ko dito, ikaw kag ako lang ang nakahibalo. At yo, Jack, makasalig ka. Salamat. Kung kaluyan nga matigayon ng trabaho ngini, hatagan ko ikaw sang party mo, nga magkaigo bisan magbakal ka sang bago nga jeep para ibiyahe mo round trip. Ha? Matuod ka, Jack? Oo. Masobra pa na, Bugoy. Basta maubra ko lang ang mission ko. At tiyari ko, Jack. Yan ba lang kung anong himuon ko? Kayo brahon ko kaya, Jack. Salamat, Bugoy. Matiner kita rito. Doon ano kalawig? Daglinti sa mga gigo ko. May tiniranda to. Wala. Sa hotel lang. Kag ikaw ang gimpili kong obdon tungod kabisado mong lugar nga to. At yo, Jack, kabisado ko gid ang antiki. Kuna mo, malakat na kita. Para masuguran ta na ang trabaho. Oo, Jack. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Huwag kagid gahalong. Huwag kagid gahalong, Major. Nagsiling lagi ko sa imo nga hindi ka di magkanto sa balay kung adlaw. Kay base ko may makakita sa imo. Ninyo, tented na sa lakyan ko. Hindi ako makita sa... Hindi ka makita, pero ang salakyan mo identify na na. Pidalang katao nakakilala sa salakyan ko ninyo. Hindi tanan. Bisan pa. Mas maiging nga naghalong kita. High-tech na sa mga panahon. Kapos ang magaboy sa informasyon. Galingin ang ulo ko subong ninyo. Wala ako sang kwarta. Kaga mga tao ko, wala sang diskarte subong. Init kaayo ang drugs. Masunogit ako kung piliton kagid nga mag-engage sa drugs. Pareho mo lang tangan na dulaan sa transaksyon, Major. May-mayo na lang ko gani kay ti naka-invest ko ya sa negosyo nga legal. Ano pa? May makuhaan ako sa kwarta. Mayo ka pa. Pero ako, wala gid. Ay, wala man daan ako sang kuhaon nga sweldo kay puro lang ako loan. Ginaaway pa ako sa mga uyab ko. Muna sobra ka pa sa lalaki. Gadulubli ang uyab mo. Kaya ginabalay mo pa, ha? Purte ka, Major. Means, anong may nga diskarte nga makakwarta kita? Ihambal, kay obrahon ko. Gipit na gid ako subong. Yun di karga akin si tunidladas kag tunga ka pakabuhi ini. Wala ko sa kwarta. Relax. Inis pangalan ko.
May kaso pa ako ginatuba. Amo gid na. Malipas man lang na. Sige lang. Katibawa sagid. Basta gaulag ka lang. Ano maay nga diskarte man? Kay balo ako, madamo ka sa nahibanan. KFR, dasig na kwarta. Kida mo ransom? Oo, dasig niya ang kwarta. Tayong 3 lang kadlaw, milyon ang kitaon mo. Ha? Dasig na niya. Sa sahod na panay, mas grisgo pa na galing na panay. O, ano yung moon ko? Simple lang. Interesado ka. Pues ari ako mate. Ngita nga target. Kay kami ang matrabaho. Ha? Hmm. Pero Nins, basi mabulabog ka mo. Mabulabog ni mo yaman. Major, dugay na kayo sa mo sining nga trabaho. Kabisado na namon niyang lakat sini. Ninyo? Pagita lang la target. Insik mas mayo kay damo kwarta kay dasig magawan sa ilang nga pamilya. Oh. Kita ka insik. Ula punta. Kabisado mo Iloilo. As nasa Negros, labot pa to. Hindi bla? Major, mas namiyaw ng tilerahon kag kilala na may kwarta. Mga insik namin na, trabaho bla. Kung may kilala ka, kay kaming malalas na. Pero Nins, Pasaligo ta ka iya. Taayog na silingan sa imo 3 kadlaw, puno na lang bulsa mo sa mililyon. ate, sige. Mo na iya. Samtang kapangita ka sang mayo nga target, abi isa pa gido. Ang mga establishment lang ko, pulo pa si plate. Pwede tanaw na pon. Ate, sige. Trabahoon ko yun. Nice, good. Kay mainit ang droga, diri tanay mapamulya. Mabalik lang tayo sa droga kung bugnaw na. Ate, okay. Sige. Akong bahala. Ubrahon ko yun eh. Babaloon na ka tayo. Correct. Sige, okay. Ayaw, gali. Katuwa ko dito tugod. Importante kayo, Nins eh. Doabot na. Ano na, how? May balo ka. Palayaso na sa apartment ng uyab ko. Daw, Kung siling hindi ko. na mo mabayaran ang renta, subong. Bi, po naman ko na, Bi. Bayaran talaga kung magkakwarta ako. Ay, Major ka. Pila! 50 na nga. Para kagamay hapos bayaran. mo lang ganit. 50? Oo. Kagamay. Okay. Ulat lang kay makuha ko sa kwarta. Ari na. Nasenda sa ako ng asset ko ang picture. Tanawin ko. Salakyan ni Major Bilbes. Nagsulod sa compound ni Mr. Ninyo Gomez. Nagtinir sa mga tunga sa oras. Tagmagwa. Tagsuno sa asset ko. Makapila na ka beses ka na gakanto ang salakyan ni Major sa balay ni Mr. Ninyo Gomez. Pati na dito sa balaya sa unahan. Pag nakitaan ko man sila nga nag-updanay sa isa kasikat nga barderi sa Iloilo. Kuna mo, luto na. Atag na kayo ang tanan. Grupuhay si Major Belbes kag Mr. Gomez. Siling sa aset. Damo ang sari-sari nga salakyan nga nagagawa sa compound ni Mr. Gomez. Kagkun ka isa, may mga madamong at tao nga ginakarga ang salakyan. Patutukan ko ini sa Mayo. Padamuon ko ang asset nga ibutang sa mga lugar nga ginapanag-iyahan ni Mr. Ninyo Gomez. Basta kung may mahibaluan ako nga racket niya, kaya ginatago niya lang. Buy and sell sa mga salakyan. Kagparking na lang sa mga bloke ang iya negosyo. Kag ba ni Abi? Good.
Perti kadamo sang propiedad niya. Balanon gid niya madamo siya sa kwarta. Patutukan ko sa maayo si Mr. Gomez. Pati na si Major Belbes. Hindi ka magaling ako nga lugar ang antiki, Bugoy. Oh, Jack, gamay lang ni, pero okay man, do mapagid. Mayo kay kabisado mo ang lugar nga ni Bugoy, no? Aw, ako pa. Katahom sa hotel nga nasudlan ta. Amo na din pinaka maayong nga hotel, Jack. Dali ka, Bugoy. May bakita ko sa iyo. Ano na, Ari sa cellphone ko. abe, Hmm. sino ni? Uy, itsura ni isang tao ah. Mga litrato sang mga balay. Kagngalan sa mga lugar. Mhm. Dahil ano ni nga Bah, natultulan ko mga lugar ngayon ni Jack. Mayo. Buwas saga, malakat kita. Kaduan ta ang mga lugar ngayon eh. Suguran ta nga surveillance ang mga lugar ngayon. Hasta nga matultulan kang makita ta ang tao nga ara sa retrato. Sino siya, Jack? Oh? Siya ang target, Bugoy. Siya ang akong tulumbahon. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalik
Labian sundan ninyo sa pagbamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paging produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo